Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:10. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw, mga kaaksyon. Sang Martes, ika-26 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Nagahilapit na kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Mayo. Manugsulod na ang bulan sang Hunyo. Wow, kung wala sang COVID-19 sigurado ang palaligban sang mga ginikanan ang enrollment. Bulan sang Hunyo, siguro gamatamat na subong enrollment. Pero kumo nga may COVID-19, may mga pagtuon pa sa gihapon kag apilasyon. Although nga tinagpabutyag ang presidente sang sitwasyon sang pag-eskwela sa mga kabataan, pero wala pa sang mihura kung madayon o kung hindi. Pero halos kalabanan nag-a-appeal nga kung mahimo ipaiway lang anay ang pag-eskwela sa mga kabataan. Tuod man sa prangkang istorya, hindi pagid kita makasiling nga safe kita mga kaaksyon. Especially ang mga kabataan ta sa elementarya kag high school. Amo ni mga kaaksyon ng ginapalimton sang Department of Education kag mangindepende sa liderato sang pungsod Pilipinas. May mga inisyal nga ginpagwa si Presidente Duterte kagabi
nga kung dayunon ang eskwela kabudlay sa gyapon, no? Kung wala sang vaccine mga kaaksyon. Wala gid as until today ga pang palibog pa ang aton sining mga public officials kung nanano ang dapat sa COVID-19. Anyway, stay sa sining nga udto diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Inopdanay kita mga kaaksyon, tubdob kita sa tagnalauna sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod. Samtang iban sini nagatimo-timo na sang palanyagahon, ang iban wala pa, nagahimos pa. Di kabay unta nga matalunsay tang pagpanyaga naton sa sining nga udto mga kaaksyon nga wala sang sabla. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Sa mga kabarangayan kag kapurukan, oks lang aton sining nga pagsinalayo. Kung never pag ropa limto na nga kay halos kinabanan nagapabot pa sang second run sang social ameliorations, no? Ambot kung mayara pa. Ti siling nila kung mayara man. Pero ti ginalantaw sang halos kalabanan nga ti sano. Oh. Amo nang pamangkot sang halos kalabanan ti sano ang second trans. Kag sino naman ang makabaton sini. Ay puwerte. Sige kag ginakamusta talang ato sini nga mga kaaksyon sa mga tagpalamatita dira sa mga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental side man kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon oks lang via Facebook Live naga-monitor na, nagatutok na sila sa aton sining nga balitaan. Atagan ta na karon igtalupangod ang inyo sining nga mga mensahe via Facebook Live. Ipadala lang dira. Kay hatagan ta na karon igtalupangod kung maka-time kita mga kaaksyon. Kagangaton sining nga mga kaaksyon via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kainit gidya sang tiyempo, no? Daw pamatyagan mo do ginabangal kaya sa puwerte nga init. Pagro halong-halong lang kay daw ang report sang Pag-asa daw ining nabilin nga mga inadlaw sa bulan sang Mayo daw ay tapalabuton nga bagyo. Ti Mayo manikon kaysa. At least magtalunsay na mga kaaksyon, no? Although nga may yara kita isa ka additional nga positive sa COVID-19 pero yara na naka-quarantine. Actually manugtapos na gani guro. Ang na-report sa aton sining mga kaaksyon do 13 na kita as of this time from Bacolod City, mga kaaksyon ining 41 years old, no? Ti siling ko ara na siya sa quarantine area, nagpaayo-ayo na kag ti ang resulta sadto pang gindala sila mga kaaksyon. Sa Negros Occidental, taga Banwa sang Morsya, hindi gid magkatahap kay ti ginlubong na yadto ang isa sa mga suspect COVID-19. Suspect pa man lang na ginpatigay ng swab gilayon sa iya and actually nalubong naman siya gani kahapon kag ti ang resulta ginapabot gid na sang halos kalabanan. Base kon iniman nga mga inadlaw magwa ang resulta sining taga Banwa sang Morsya mga kaaksyon, no? Kaya ang mayor ninyo mismong nagpasiguro nga safe ang halos kalabanan kag ining biktima nga napatay nga na lubong naman gani kahapon ang ginplastar gid sa insakto mga kaaksyon, no? Ti robantayan tanang niya kag kabayuntang ang mga nagalabutan nga mga ginrepatriates nga mga OFWs since pagkahapon sang udto tubtob kagabi mga kaaksyon
ang yara na sa ilatag sa ka mga quarantine facility mga kaaksyon diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang iban nga nagalabot kahapon dito sa Cadiz ginpangdala sa isa ka quarantine facility sa siyudad sang Cadiz. While ang diri sa Bacolod ati ara naman siguro sa mga quarantine facility diri sa syudad, isa ka elementarya diri sa syudad sang Bacolod. Aton hibaloon tana karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa kinanda na kuang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkaw pod ta si Aksyon Eden Abuso. Hindi may kang tanan sa mga repatriates hindi na pagpaydalom sa 14 days quarantine kung gilayon nga magwa ang resulta sang PCR test nga ginpatigayon. Atugta na lang sila nga magkapauli gali-gilayon ang nagalabutan. Ti baloon ta na karon dugang sa kay Aksyon Eden Abuso gikan sa Kapitolyo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa Bacolod magagamit sang public school sa tion nga maubos na ang mga rooms sa mga hotel and kag pension house para sa mga returning OFWs. Yambot kung may sobra pa mo ning ibaloon ta karon sa aton sining Bacolod City Government Center upod kay Aksyon Dale Salazar kung bala may bakante pa nga hotel kag inns kalakip man mga pension houses kung sa bagay damo pa man diri sa syudad sa Bacolod pero depende ni sa kagabi ang mga OFWs nga taga Oriental Negros ang daw hindi gani magsulod kagabi sa isa ka hotel dira sa Golden Field area. I don't know karon nga adlaw daw sugaton sila sang Oriental nga grupo mo. Dalon sa Oriental side mga kaaksyon. Aton hibaloon na karon gikan sa aton sining Kapitolyo kag City Hall. Samtang sa BCPO naman nga balita maki-update kita nay may kangtanan sa sining nagpatay sa negosyante nga si Roland Tan. Ano na ang development kag dalagan sang investigation sa mga kapulisan ta pero wala gid makilala tubtob sa karon. Daw ang gulo sang bag-o nga hepe sang Police Station 4 daw negosyo ang pagpatay sa kay Roland Tan, isa sa mga anggulo nga ginasunod sa mga kapulisan. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, truck kag motorsiklo nagbungguanay sa syudad sang Bago, isa ang patay. Sa patrol nga balita, we have Aksyon Eden Abuso, sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod, aton hibaloon sa diligid lamang manugay, kung kamusta? Kag kalakip man may napulo ka mga residente sang Barangay 19. Nagpasa ka reklamo batok sa apat ka mga opisyals angot sa SAP mga kaaksyon. Barangay 19, diri lang ni sa may Burgos area amuning gin-file subong sang CIDJ. Aton hibaloon tana dugay-dugay we have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Samtang sa balita nasyonal, Presidente Duterte ginabisuhan ni Health Secretary Francisco Duque nga hindi pagsapakon ang mga kritisismo. Samtang mga lokal nga gobyerno ginmanduan ni Presidente Duterte nga batunon ang mga nagapauli nga mga OFWs.
Kag maki-update kita sa COVID-19 sa dili lamang madugay. Ibaloon ta sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungsod. Kung pila na kag palumbaan ay ang Amerika kag ang Brazil, no? Kag iban pa nga mga pungsod dito. Grabe man yan. Wala ganubo. Diri sa aton, okay lang yan kay may 5, may 6 ang nagkalamatay kada adlaw, pero dapat ma-zero in gid naton. Dapat nga wala gid sang matigbas wala sang mapatay sa tion sang pag-report sang Department of Health, no? Amo na gid ang pangamuyo sang tanan, wala lang sang napatay sa COVID-19 kundi halos naka-recover, no? Sige, aton dalon dugay-dugay ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban, samtang nagatimo-timo na ang alos kalabanan ng mga kaaksyon ta, pamati na kay hibaloon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sinig mga action reporters. Naligid lang ha, kay mahatag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dinig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalanan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 na 11:32 na mga kaaksyon. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. Ini man na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Mabakal ninyo na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuan tanang nga balita gikan sa News Center upod gi Aksyon Dorel Cabato, may kang tanan sa palayag ni Presidente Duterte, ginabisuhan si Health Secretary Francisco Duque nga hindi pagsapakon ang mga kritisismo batok sa iya. Ay kung sapakon mo na, pati way gapahimunong nga kalag mo na, tublago na nila. Na naman tuod mo, sali nila ka tira ni kay Health Secretary Duque ni. Ay, hugid. Mga lokal nga gobyerno, ginmanduan ni Presidente Duterte nga batunon ang mga nagapauli nga mga OFWs. Ara na presa, sige na halin pa kahapon, kag tubtob sining nga adlaw, no? Ang problema ning bulutangan sa ila mo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diriman sa pungsod Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Katuantang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good morning! Yes, Action Rex, mayong aga, kag sa aton man nga mga tagpalamati, balita na gikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. Abisuhan
ni Presidente Rodrigo Duterte si Health Secretary Francisco Duque III nga hindi pagsapakon ang mga kritisismo o kung mga nagapakamalaot sa iya. Ini kasunod sa mga pagkamalaot nga nabatunan ni Duque kag ang mga panawagan nga magbiya o kung islan siya sa pwesto bagod sa ginalegar hindi man naming a performance sini bilang Health Secretary kag pagtapna sang COVID-19. Ginhambalan sang presidente si Duque nga ang Pilipinas ang yara sa demokrasya nga pungsod ang mga normal lamang ang mga pagkamalaot. Timadumduman nga 14 ka mga senador ang nag-file sa resolusyon agud panawagan ang pagbiya ni Duque sa pwesto. Pati man ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated ang nagsulat man kay Duterte agud hingyoon nga islan si Duque bilang health chief. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ginklaro ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang national government gid lamang ang mahimo makapatuman sang travel restrictions. Ini ang pahayag niya kadungan sang pagmando sa mga local government units sa LGUs nga batunon ang mga overseas Filipino workers o kung OFWs nga magapauli sa tagsa-tagsa nila ka mga lugar. May mga LGUs pang wala nagabato now? Nabaton man guro tanan nila action doors gano lang medyo may reklamo lang gawa kay kulang sang koordinasyon. Pero wala sila may batunon agyapon nila action doors. Diri sa sa prangkang istorya diri sa Bacolod kulang gid koordinasyon din nga bisan pagpaybalo lang hoy may maabot da nga kuan sa inyo da mga OFWs da preparahan ninyo. A day before parang hindi magsalasalang local government units ta. Gani man. Teka gapon gani Action Rex ya sa Facebook post ni Councilor Israel 3 hours yung 3 hours siya gin-inform maabot na. 3 oras kagantis magabot yung mga OFW sa airport o kahapon. Ano na lang ng kwanon sang mga LGUs na drama. Dapat ang well coordinated nimo kay hindi man siling pala sakyon talang si aeroplano pagtupa sa airport na bahala na kamo dayon pero may ginaatipan tapan isla may mga process pa ning ginapatigayon. Correct, Action Rex. Bisan gani si ang artista bala sang una nga mayor na subong si Ormoc City Mayor Richard Gomez. Nagreklamo siya kay gin-textan lang sila ako no Action Rex nga may maabot na ha. Sila, no? Text lang ako mong ay kalain nga sa liga. Dapat na gin-coordinate gid na insakto mo. Sino nang dapat to mag-coordinate taw ang OFW ang UWA? Ang UWA gid Action Rex. Ang UWA gid dapat kay sila ning pangamot nimo. Correct. Galing kay ambot na nung natabo sa uwa nag-uwa man isla guro ya. Basi kung gakuan isla sang gasto. Ambot lang. Okay daw ilan ni gastong pauli sa mga OFWs. Sa mga OFWs. Tiway panika balik ang away panika abot ang mga halin sa iban nga lugar nga diri lang niya sa Pilipinas, no? Ang mga returning residents. Ang iban may pa Action Rex nga wala tiyan mo pag ginadugang na Action Rex magluwas sa mga OFWs. Yes. So, sa iban pagid nga balita nato Action Rex, national. 3 ka mga ginaduso nga layi may kang tanan sa pagsabat sa nga pungsod o kung sa gobyerno sa COVID-19 pandemic natalana nga aprobahan subo nga adlaw sa Kamara. Sa ginapatigan nga session karon nga adlaw pag-aprobahan sa Special House Panel on Coronavirus ang ginaduso nga 548 billion pesos Philippine Economic Stimulus Act o kon PESA kag ang Financial Institution Strategic Transfer o kon FIST Act. Suno kay House Majority Leader Martin Romualdez, maaprobahan man ang ginaduso nga magapatong sang penalidad sa sino man nga involbado sa diskriminasyon sa mga healthcare workers kag iban pa nga frontliners. Ang ambo nga hagna ang pag-aaprobahan sa COVID-19 Ad Hoc Committee sa sesyon subong nga adlaw. Tigin payag pa ni Romualdez nga ginapaabot ang madasing aksyon sa mga hagna sa tion nga masumiter na ini sa plenaryo para sa pag-aproba sa second reading. Samtang ma-update lang ko sa bugos nga record sa bugos nga kalibutan sini nga COVID-19. Sa karon 5,588,356
ang mga infected sining COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay naman 347,873 kag ang mga naka-recover 2,365,719. Diri sa Pilipinas sa pinaka-latest kahapon Mayo 25, 2020, ang infected diri naglambot na sa 14,319, 833 diri ang nagkalamatay, kag 3,323 ang mga naka-recover. Diri sa Negros Occidental, siyam ka mga kaso diri, 5 ang naka-recover na, 4 ang active cases. Sa Bacolod naman 13, nadungagan sa kagapon sa isa. Sa 13 ka mga kasos, 7 diri ang naka-recover, 3 ang nagkalamatay, kag 3 ang aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa bugos naman nga Western Visayas, 108 ka mga kaso na ang na-record, 24 diri ang mga aktibo nga kaso, 74 ang mga naka-recover, kag napulo ang mga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 11:41 na, 11:41 mga ka-aksyon. Sige, matapos ang balita sa News Center, kadtuan tanay si Action Eden Aboso. Balita sa patrol, ini may kang tanan sa pag-insindi kong kaupod ni Action Eden, ang utod ni the late Roland Tan nga may ipalayag sa sining nga udto diri sa pagpangalagad ta sa Action BBB. Kadtuan tabing patrol we have Action Eden Aboso. Action Eden. Action Rex live kita diri karon naga-report diri naman sa bahin sang Crown Agri Action Rex nga kon madumduman diri gito na tabuan man Action Rex ang luthang man kag pagkapatay Action Rex ni isang businessman ni si Mr. Roland Tan. Ano gani nga street Action Eden do? Ano nga street gani man? Capitol Shopping Nara Avenue, Capitol Shopping Center Action Rex. Okay. Muna ding exact. Salit po di karon si Ma'am ang iyagin mismo nga sister Action Rex kay para ti mapagawa man sila sa kay luyag Manila klarohon ang mga nagalaptaman Action Rex sa social media bala halain man nga pag-interpret kabayan sa Rex ang iyang autod. Ma'am, may hapon live ka sa Action Radio Bacolod. Production Rex and Fan. Sino ganit name ta, ma'am? Mary Grace, sister ako ni Roland Tan. Miss Mary Grace. At iling tan kami yan. Let's specify. Tagig kayo na mo isan. Palario ako niyo. Si Miss Mary Grace Tan. Agiling Tan. Yes, Action Rex. Sorry, medyo wala di may signal. Ma'am, pwede ko makakasin mo. Ikuan na plastara na kay daw kautod si Ma'am. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Ako sir, sister ni Roland Agiling Tan. Si Mary Grace Agiling Tan. Okay. Kami kaya sa mahakad statement ng amon family. Sige, ma'am, okay. Sige ba sa ako na sir? Okay. May hapon sa kanan, no? Our family is in its mourning now. It's the loss of our beloved brother, father, husband, and family member, Roland Agiling Tan. It saddens us that in this time of our family sorrow, we also have to battle with the malicious rumors and innuendos that are also affecting us mentally, psychologically, and emotionally. We would like to inform the public that Crown Agri Trading Corporation is a legitimate business and, more importantly, a family legacy that has been established by our late father, Alfonso U. Tan, in 1965. In the 55 years that our family has been in agriculture and health industry, has only been made even more prosperous through the joint efforts and hard work of us, his siblings. Roland Tan is a legitimate, successful businessman, and ours is a legitimate agriculture and oil business.
We are in no way connected to illegal drugs, despite the malicious rumors being spread by people who wish us ill. As such, we do not have anything to hide. During this time, we are sincerely asking the public and to respect our period of mourning and to stop spreading the malicious, baseless, and unfounded rumors that not only disrespect the man that my brother was, but also affect our family as well. Lastly, we are asking for justice for my brother and for our family. Thank you. Bless. Good afternoon, everybody. Okay. Action na din. Okay, sir. Action na din. Yes, Action Rex. Okay. Bali, ipa-discuss lang di kay ma'am. Mary Grace to ang ngalan niya. Mary Grace Tan. Yes, Ma'am Mary Grace. Oo. Ipa-discuss lang sa iya kung maggamusin ni nanong pananawan nila sa kaso sa utod niya. Ma'am, ako sa inyo, Ma'am Side, anong pananawan niyo, Ma'am, sa kaso ng utod? Wala, di kami kabalo. Kay kaway ni siya yung tinda lang gid niya amon obrati. Pagbalay. Way kami ni siya yung grupo Tuesday mga grupo yung kisa family gina number 1. Kay orphan na kami, wala na kami papa, mama. Kay siya na, baskin younger siya sa amon. Okay. Siya gining ginbilinan sa papa ko pag heart attack kay sudden death. Siya man ang ginbilinan, di naningwa gina siya. Madoktor ni siya, tani. Galing kay circumstansya na patay si Papa, gin-train na siya. Amo pinagpili ni Papa sa iya. Pila ka mo ni ka mag-utod, Ma'am? 9 kami, Ma'am, ka mag-utod. 9. Ika pila si Sir Roland? Number 7, youngest siya. Siya na lang naman nakita ni ang isa na stroke, isa na patay. Ang isa ni siya pinagdiga ko sa among business. Ma'am, kamusta ang coordination or ang update sa inyo sa aton kabulukan? Why man, so nagkatruman din. No, ay man. Sa pamabayad kami mo lang na aton lamang. Justice lang kiti. Nagasaka lang sa sasalakyan niya. Kaya hindi kami digaling say. Gindira siya katalikod. Kaluoy dito. Hakwat ko siya. Why man. Ari ka man sanda tayo. Hindi nagwa sa iyada sa salakyan sa step. Apugit. Na-shock din ko heart attack. Wala kami yan na nakilala. Kaya kung sinungan. Kung sinungan. Matawag ano siya. Ay kiti. Nag-negosyo kami 55 years na kami din. Ma'am, ang inyo ni building, may CCTV niyo. May nahagip, ma'am. Ay kay ano man nakadimalas, dito siya nag-park sa layo, may makita ko hindi clear. Huwag ka man kasuspetya, kidamo kami tao sa inang adlaw, damo customers, hindi ka man magsuspetya sa tao. Huwag i-check ka tayo, kapag iito na galit, mga tao, lakas lang. Tapos naglabdan. Wala nga po. Ma'am, before siya nagpaulit siya tani, ma'am. Mapulit siya. Anong hambal niyo mo, ma'am? Nakaistorya na yung mo? Why kitya innocent? Tagi siya man nang mauna ko, babay. Nababay. Pagtakla siya sa takbate kami, papak-tak pa shipping range ka, or kapito. Wala man siya na-encuentro, abi, prior sinaksyon na Pagpalapit ko siya, nagalit. Heads down siya, face down. Ma'am, prior, wala siya may na-share sa inyo? Wala siya, why kitya kay ka-content na siya, ay, negosyo ng ulo, yata na negosyo. Basta kwan business din na siya. Ano na, may pamilya na? Wala din kami yan. Negosyo lang kami yan. Word siya, sabi sa negosyo namon, bantayan din na yung Ma'am, may wife ni Sir Kabataan? Oo, 3 kami niya bata. Kaibigan mapusnan sa kung kay siya. Pero prior sinaway man abis ang pamahog sa kabuhi yan? Mga pangayo, mga batag na kami sa hamon na hambalan no, kaya doon kalaway, iban lang na insinuate na uto dyan ni Ricardo Tan, which, lain kami from Iloilo. Oo. Okay. Kaya sa kami statement, gusto talaga yung justice. Pero wala threat prior sinakami? Wala, kid. Wala, ari mga tao naman 10-20 years sa Friday. O, ay, kid yan. Kaya friendly siya kid kusot. Gulpay lang, gid. Gulpay lang, kibot kami. Wala, kid, mga tao, ayun. Mabati ito lupok nagdalalandan. Ako yung nagbuhat ito ng tao ko. Siya kitinipon. Patay na siya. Okay na. Baka kakwanta kayo ng mga issues dala. Ang sinamit mo naman maka-air kita sa side ko naman. Hindi, Marna, thank you very much. Hinaan mo kami dyan. Yung nakakuha na namatag sa amin. Actually, din ipamangkot, biday, ma'am na, from Iloilo sila? Iloilo
Iloilo ka ma'am, no? Oo, sa Ililo na to ng father ko. Tapos sa 1965 yung sa Ililo, di kami nag-negosyo siya. Tanan kami sa Dina. Okay. Ano ni nila day babitan? Ma'am, are you related from Babitan? Kasi na siya na mo. Kasi mo. Ang iya papa ko, saan na siya? Puto di papa ko. Action Rex sa amo na diya, ang kaso tigawlat-ulat man sila ni ma'am sa coordination man Connected man sila sa Zyco family, there is sa Negros Occidental, pamangkot may action din. Zyco family ma'am, connected ka mo. Wala. No, hindi. Sa kay Bobby na sila yung asawa. Kay Bobby na nas lang side. Kasi nun siya na mo. Ito ang wife siya na Zyco. Okay. Yes, Action Rex. Ang negosyo ni nila ni Rolantan company, pila ni ka branches sa Bacolod ni kag Negros Occidental, kabangkalan nila pa ni? Ang inyo branches ka ni ma'am, din ni ma'am. Ang amon branches, may ara kami sa Kabangkalan, sa Tangob, sa Bago, sa Sagay, Kagdiri. Okay. Shopping. Amon ni may namon ma'am. Yes, Action Rex. Sa mutong palayag man ni ma'am, kaya actually Action Rex may iban mga tubangon si ma'am Action Rex. So, salamat din sa kay gayunan man ginhatag nila Action Rex. Hindi actually nagambal na sila nagpasalamat na sila Action Rex nga maka-air out sila sa ilang mga sentiments. Especially git sa mga wrong rumors nga nagalamag yung Action Rex sa media. Anong rumor, how? Ang mga Action Rex, like ako na-mention, niya kay Inagi Karo, yan lang diya yautod, hindi niya connected or sila malicious Action Rex, nga di konektado sa illegal drugs, mga muna Action Rex. Okay. Oo. Yes, Action Rex. Okay, may nagagwa nga mga info nga ano ni siya, part sang drug, amo na? Yes, correct, Action Rex. Kaya mo na ang luyag nila kalaruhon, although nga we understand na rin pa sila sa state of mourning, maraming tungod ka na tungod nila utod. But gusto nila nga kalaruhon man nano tong ang pulis nga nambal, yaway da gakadto man da sila, kung ano man? Ang mga pulis ko naman, gakadto man sila. Pag-shock ko to, after mga pila ka minutes, 15 minutes, may isa ka pulis. Nakita ko sa brother ko nga ang ulo ya puno sang dugo, sige kuan lang sang dugo, sige pagidya tugod sang dugo ulo ya. Sa likod siya daang tiro, nakita ko pulis nga dakpon kay naglagan sa likod, nagasinggit ko kasi malipong na matatak ko. Ay do amya man soon after a while may soko. Kaya so nang utod ko kami pulso pag ginagaw ang amon din na sekretarya dahil daw ng pastuto sa ospital. Matugindala siya, why na di all. Kaya diri pa lang face down na siya. Kita ko ako ginagapuan siya. Nakakit now, ay masami ka, may mga kriminal na gali. Naganegosyo lang kita ya, 4 to 5 bratatak do firing range. 6 to 7 shots ng gatian. May nagbalida pa din sa inyo, sulod ma'am. Oo, para ato sa porta naman sa roll up. Uy, na sila gwardiya, Pero dapat sirado na kamo tumakas. Dapat sila, kami kay usually 5 o'clock sila. Quarter pa lang nagambal. Dali lang kay balikan ta si Action Eden Abuso. Reporting live dira sa Nara Avenue, dira sa Capitol Shopping Center sa Crown Agri Products. Interview ni sa utod Mary Grace Tan, utod ni Rolando Tan, yan itong ginetero, no? Action Eden? Ginakawat ko siya, ni pangadian ko na lang siya. Na-shock ito niya. May lang gani, huwag mo ko na heart attack. Muna nga kung lang natin. Kalain nga, pag do sobra pa siya sa kriminal, pagka-brutal na pagpatay, hindi siya fair. Ado siya, may record siya. Oo. Talagang check nila, huwag kina siya ya. Huwag kina na amo to iya pagpatay. First thing nga pag-attempt si Action Eden? First attempt ni ma'am, or nagliligad, may mga incidents, mga kangay, si ni ma'am natabo. Sa kaysin, wala. Wala, may nagasret, wala. Damo ni siya friends, siya ka ni customer namon, ari pa kami gistorya. So, wala, ma'am. Wala ini si Roland niya. So, na siya ka mo, why gid ka mo, may puson nga tao. Ako pa gani, ang do, local. Wala gid na. Wala na mapita. Anong expected nila sa mga pinpita? Anong expectation yung ma'am, especially sa aton kapulisan, gid ma'am? Kabay pag gid may lead sila kung sino ang killer kag ang mastermind.
Ti sugod to sa pagkatabo to, nagkanto man ang mga kapulisan Just like that, ta. mamatay lang sila tao. Mga killers na. Ang anak ko na gitna. Pag after tumam sa natabo sa utod mo, nakabalik pa din kapulisan or kamong ga-follow up dito sa police station? Wala kami sila di kakato. At actually, kadinari di sila. Na-cooperate man sila. For updates man. Oo. Ginantaw nila dito. Ko din naglusot sa store. Ari sila. Kanamit man sila. Back up force. Nagabulig sila ko. Aga-cooperate sila sa amon. Kaya mo na yung boss siya maluin. Makamusta sa brother namon. Nanyo, umami mo. Untagit na. Netisin ninyo. Saan ko kami suspita kay Bowl. Dala sa Diyos magsagit sa suspita. Kaya kami ganegosyo. Kada sulod sa tao, gabakal, nag-entertain ta. Kaya ganegosyo. Huwag kami, ma'am. Huwag kami yung kasususpita. Huwag nuyin sid kami kung sino na. Takabalo kung sino na. Hindi takabalo kita sa business kami mo. Takabalo mo. Anong posisyon ni Mr. Roland Tan sa ilang Ma'am, thank you again. Last na lang, ma'am. Si Sir Roland, doon siya gini ang balisan ni owner, git ma'am, sa ano? Korporasyon niya namon. Kaya si Papa niya namon, bala pagpatay, 34 years ago. Doktor ni siya, tani gusto ni Papa mo, doktor siya. Kaya na heart attack, nakahambal pa si Papa na antes siya mapatay. Nagkabag siya, Roland, continue the business. Kaya muna na siya nag-medicine. Siya na nag-take over, na-train na kami sa unang. While going to school, gabantay na kami tinda. Kami lang ni sa unang shopping, all do Chinatown. Kami nga nag-cooperate. Una-una, gina branch silang shopping kaya mo. Kaya mo lang naging ni Papa, nag-cooperate kami. Muna siya na lang tani ang brother ko. Yung guwap pa siya. Ano na pala? So, 50 years na ng business. 55 years na kami mag-oo. 1965 ko sa Iloilo kami sa nag-transfer sa Papa ko din. So, sa saan o nag-start ka ni Ma'am Sir Roland? Pagpatay sa mother ko, 1986. Prior to that, from school, nagkapulit kami kay Gabulit na kami bantay, kaya gina-train kami sa father ko. At up to the time na napatay siya, siya doon kabalo na siya. Paningwa lang kami, Dako-cooperar lang kami ng family. Thank you again, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Action Rex si Ma'am Mary Grace, kay ti amo to na palayag naman ang mga bahin naman sa ang ila pamilya Action Rex. Ang ila diri nga gasandig lang sila sa gihapon sa investigation sang kapulisan ta. Kay why man sila actually hatag sa pulis nga motive sini. Correct, Action Rex. Dapat ipakita sa kapulisan ta nga decided sila sa pagbulig sa pamilya niyo pag conduct ng investigation. Yes, kita Action Rex. Kaya ambal naman ni Ma'am ang nagabalik-balik naman di silang kapulisan para man mag-coordinate Japon. Kag di wala gid dayon na nadula Action Rex kumbaga ang hope nga matagaan gid sa hustisya ang pagkapatay sang ilang awtod. Daw araman ta kuno kay natong mga kapulisan ta? Yes, ready ko na Action Rex kag nag-update man. Kag ginpakita ko no ni Ma'am kay Action Rex ang mga nagbanda bala nga mga pagtiro bala Action Rex kay may banda di sa sulod sang ila store. Ang iba nila nga roll up, may banda, may igo sang bala kag may mga sa sulod diri nga bahin. May naglapos. Oh, correct Action Rex, may naglapos. Oo, 45 kalibre 45 Action Rex. Amo man ang hambal 45 caliber pistol ang gingamit? Yes, correct Action Rex. Okay. Oo, amo man na pasalamatan Manila Action Rex nga sang natabo tol dong sa pang panira pa lang sila may iban pa ding empleyado sa sulod wala man sang iban nga nagkalaigo Action Rex. Kay si Action Eric karon may rejoinder sang balita mo dira kay guro amo ning latest nga pagkadto kay na sang mga kapulisan dira sa area mismo no kag si Hever Subong ang sa Station 4 blamo do mo ning pinakalites karon dugay-dugay pero still nagapanagapang mga kapulisan ta sang posible maangot sa sining kamatayon ni Mr. Roland Tan. Correct Action Rex. Importante nga ang pamilya Action Rex ni Sir Roland Tan. Kasi kung kapalayo ka dati isang press statement da sang pamilya to? Yes, may-ari ko di Action Rex ipadala lang sige, para hindi ko gid makuha kay na kay nagakautod-utod ang signal dra sa area mo. Pero may Action Rex palayag talaga karon kay di mo lang man ang naklaro Action Rex nila kay malicious kumbaga Action Rex mga rumor nga nagalapta luyag nila ka iklaro nga
ang iban bala Action Rex ko nung tingin ko pala nga basi. Oo. Klaro ginila Action Rex nga wala sila labot kay ani Councilor Ricardo Tan nga naangot sa illegal drugs mga amo na ba damo sang nagaguluwa nga mga information nga amo ni amo to. Damo man apelido bisan abuso gani damo man tan. Damo man tan nga apelido. Bisan abuso gani damo man di ba? Bigi isa niya. Tiyo, damo gintan. Hindi taman ni sila masiling angot ni sila, ni sila. Hindi na sila. May kinalain man ni silang pamilya. Yes, correct Action Rex. That's why nga ginkantuan tagi di si ma'am. Kaya una una Action Rex no. Ginsende taman sila ang itagaan sa sila space. Nga maka mourn man Action Rex kag sa pagkapatay sa ilang uton. Pero subong nagambal gid sila nga luyag nila nga iklarohon ang pangalan man sa ilang Action Rex, subong man sa ilang pamilya. At least kung nabatian ninyo, address Action Radio Bacolod, no? Correct. Ulayhon ko lang niyo, antes ka magtakop dang residente, blasang napulo ni ka-residente sa Barangay 19, gid pa sakaan reklamo? Ma'am, thank you. Yes, gid Action Rex, kiti formal na nga gid masakaan sang reklamo. Ang apat ka opisyal sang Barangay 19, angot naman sa pagpanagtaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sa gihapon. Sisuro sa tagpamuno sang Criminal Investigation and Detection Group Bacolod nga si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang mga pasakaan sang reklamo amo sa punong Barangay Kim Peramo, Barangay Secretary Jo Marie Cordeta, Barangay Treasurer Raiza Fronda, kag Barangay Health Worker Jean Dormal. Si Palayag Action Rex ni Gocotano nagpadulong ang pasakaan ni nagligad to sa barangay tong ginfilean to barangay Felisa, mga barangay workers man to nga abi ko kung way ni kalabot-labot ang barangay workers ni kay daw DSWD niyang panguha sang benepisyaryo. Pero I believe Action Rex sa una bala kay di ba bag-o ang final nga survey forms ng DSWD. May mga may mga before na bala sa final Action Rex mga survey pa na una kay ginasala pa man dahil sa barangay, most probably mga volunteers ng iban nga nagapa fill up sang mga sa mga forms bala Action Rex bago ang final kay para sa laon danay. Pero anyway sila ni Action Rex kumpleto gid punong barangay, secretary, treasurer, kag barangay house worker. Si suno kay Sir Gocotano nagpadulong sa iyang mga tagreklamo bangod ni ginaligar si mga barangay Kapitan Kim Peramo. Yes, correct Action Rex. Sa barangay 19 sino patugan ning pasakaan to? Do pulo barangay sila. Barangay Secretary Jo Marie Cordeta. Barangay Secretary treasurer. Kag ang barangay treasurer si Raiza Fronda Action Rex. Raiza Fronda. Sino pa mga kaupdanan nila ni? Daw napulo ni sila ka mga mga barangay health workers ni? Isa lang Action Rex, bali apat lang ipasakaan. Kag ang isa ka barangay health worker amo si Jean Doromal. Ang pulo Action Rex amo ning mga tagreklamo. Ang pulo gali amo ning tagreklamo. Correct Action Rex. Apat ni sila kamilog, no? Apat ni sila ka ginpasakaan ni sang reklamo? Yes, correct Action Rex. Si Kapitan Peramong treasurer, ang secretary, sino pa itong isa gani? Ang BHW Action Rex, si Jean Doromal. Ano ni Doromal? Why ni sila labot? Gali iyas ang barangay kapitano? Wala Action Rex. Kaya Piramo, yes si... Piramo, gali. Okay. Ang ila alegasyon Action Rex, nga sa isa ka puloy-an, may 3 ka persona ginatagaan, nanay, tatay, kag bata. Ang pinaka-worst nila Action Rex ni alegasyon is that may 3 ka beneficiaryo o kung natagaan gid sang 6,000 pesos nga hindi residente sang barangay 19. Ang duha taga barangay Mandalagan, kag ang isa nahibaloan Action Rex nga taga barangay Kabog. Lunsay hindi butante kag residente sang nasambit nga barangay, pero sa barangay 19 sila nakakuha sang ayuda. Ang mga tagreklamo Action Rex amo sanday Rosalie Torbina, Army Joy Limson, Jomi Limson, Welen Marie Rosales, Angelita Divina Gracia, Benji Bernasol, Renato Sindico, Irish Christy Demandar, Moreto Tipanaw, Arceli Ortiz, Valentino Ebon, kag Juvie
Hopilenia Action Rex. Kalabanan ni sa mga tagreklamo Action Rex kay ina nakita ta dito lunsay mga senior citizen kag mga PWD. Henay balo ang Action Rex ikaduha na ini nga barangay nga napasakaan sa reklamo. Una amo ang Barangay Filisa. Pamatian nato ng Action Rex si Chief Master Sergeant. Pila pang pinding subong sa talatapan sa CIDG Bacolod? Sa CIDG Bacolod Action Rex, may ginakis build up sila duha ka suno kay Sir Bukotano gagmay nga mga barangay Action Rex diri sa syudad ng Bacolod. Barangay. Pero ang Salabtonda dako gid nga Salabtonda. Correct, Action Rex. Kaya iti kalabanan padaano duwa na ka barangay, duha man ka barangay kapitan ang ara gid Action Rex sa ginareklamo. Oo. Pamatin natin Action Rex si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Para isampa ang itong panibagong kaso sa isang barangay dito sa Bacolod City against sa mga barangay officials, no? So may mga complainant kita nga kasama natin ngayon para mag-execute ng pidabit at saka manumpa sa harap ng piskalya para isampa itong kasong sa Republic Act 3019 sa Anti-Graft and Corrupt Practices, sa Republic 6713, no? Sa Code of Conduct and Ethical Standards, at saka yung sa Bayanihan to Heal as One Act, yung tinatawag natin 1146. So ganito nangyari, pagkatapos natin may bistigaran yung Barangay Pilisa at saka sa ma-file na ang kaso laban sa mga barangay officials, ang ito namang isang barangay dito ngayon ay ang mga walk-in complainant nagreklamo dahil ang ganitong nangyari, may favoritism sila, tapos yung nagbigay na sila ng mga ayuda sa SAP, ang sinisiguro na binigyan ay yung mga pamilya nila. Example, sa isang bahay, may isang barangay official na binigyan yung sarili ng ina, sarili ng kapatid, at saka sarili ng bayaw. Isang bahay lang sila. So, ubusay gali dahi na. Memorandum Circular sa 01-2020, na karapat-dapat yung kapitbahay nila isa. Kaya Action Rex, sa moto na batian nato ubusay gali lahi na. Ubusay gali Action Rex. Ina ko mapamatudan. Oo, correct. Dali kiti may nakita dagurong si IDG nga probable cause kung nga na-file ng kaso dura sa korte. Correct, Action Rex. Kaya kayo nakatipo naman sila sang ilaman nga mga ebidensya, actually labot sang joint affidavit Action Rex, no, sang pulo sa mga tagreklamo, may ara man Action Rex nga supporting affidavit pagid iya sang isa ka incumbent kawad Action Rex. May ara man sila lakip man sa dokumento nga ilagin pasa diri sa fiscal amo ang pictures Action Rex sang SAP recipients nga nakabaton sa SAP subsidy sa Barangay 19, may barangay certification pagid Action Rex of residency sang isa bala ka taga Barangay Mandalagan nga sa Barangay 19 nagkuha. May ara man barangay certification of residency man sa isa pagid taga Barangay Mandalagan, subong man residency man Action Rex sang taga Barangay Tangob. Kagati amo ni ang mga joint affidavit of complaint sang pulo Action Rex katag reklamo. So laton ta naman kunti mag-prosper gini ako magsaka gining kaso Action Rex sa korte naman kay ati badako ini nga sabton man sa mga barangay officials nga ginreklamo. Balitalin sa patrol ang kay may minsay diri si Ayan Kabatanyaw. Sir, may lang nga pag-monitor dira sa isa ka hotel sa Bacolod, no? Kuani na quarantine sila mga mariners ni sila. Niya good noon Action Rex, more power to you, and Action Radio also more power to Brilliant Beauty of Miss Eden. Nagapamati gid kami nga mga mariners diri sa quarantine area. May lang nga pag-monitor dira. Mensahe lang na iya. Dako damian ko sang Brilliant Beauty. Dako puti-puti. Dito man ko gani na namian sa Brilliant mo. Brilliant pero may sugpon pagid beauty. Grabe na ginaya dumuya man ta ba sir, sino ka sir i-add ko may lang pag-monitor da sa mga kasi Mario nga mga mariners sa isa ka hotel diri sa Bacolod, no, kay Mr. Ayan Kabatanya. Sige. Hindi sila mabore Action Rex kay nagapamati sila sa Action Radio. Basta nagapamati diri sila sa Action Radio, hindi nila maboring good. Amo na iya. Sige. Kita. Ara. Good.
Magwa lang. Ay, ano man. Hindi na ako magtapang. Sige. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol, Action no Radio, Philippine Standard Time, las 12, 9 na ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Salamat kid Action Eden Abuso, ha. Balita gikan sa Patrol, unang imbokada sa atong sininga, mga balitaan sa sininga odto diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Mga ka-aksyon, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita gikan sa Patrol, kadtuan tanay si Action Brian Morden, Action Del Salazar sa Bacolod City Government Center, Bayanay Dale. Kadtuan tanay si Action Brian Morden, ini may kang tanan sa truck kag motorsikloho nagbungguanay sa syudad sang Bago. So, si isang patay kag iban pang mga balita gikan sa Nokpo. Yari ang kaudan sa report ni Action Brian Morden. Action Bri. Action Rex, patay dring nagasakay sa motor sa siklo matapos nga magbungguanay ini sila yasang enkwentro dring nga isa ka Isuzu Elf. Action Rex. Ang napatay dring kilala sa kay Giselle Salibay, 20 o kuligal ang edad, ini taga Barangay Poblasyon 1, La Carlota, City Negros Occidental. Samtang ang nagamaniho naman diri sang nasabit nga Elf. Action Rex, gintawag naman sa ngalan nga si Roland Villarosa, 22 anyos, taga Barangay Lupues, Bago City. So pag-investigar Action Rex ang Bago City PNP, ini motorsiklo, no, ginasakyan ini sang ining napatay. Ini siya Action Rex nag-travel sa nasambit nga lugar sang nakabunggo ini sa nasambit nga Elf. Kag pagkatapos ini ang nakaagom gido sang madamo-damo nga kapilasan, seryoso nga mga kapilasan, ginigagaw pamantani dala ini sa Bago City Hospital sang Bago City Rescue Team man para sa medical treatment. O galing ini siya ang gindeklara nga dead on arrival sang attending physician, ilabay si Dr. Arian Gaili Tugunon. Action Rex, no? So ang driver sa nimatinon nga si Villarosa ang gindalaman sa police station karon para sa proper nga disposition. Anduaman ka mga salakyan ining Elf kagang motorsiklo impound karon sa Bago City Police Office. Action Rex. Gintingwaan ta diri nga maka-interview kung tani kay Police Major John Joel Matos-Matusan, pero sako sila Action Rex sini nga aga sa ining meeting nila sa Interagency Task Force sa syudad sang Bago. Follow up naman ni Action Rex ang kaso nga pagluthang kagabi sa kay Oliver Montes alias Bordigoy, 20 anyos, ini soltero, taga Purok Manzanilla, Barangay Old Sagay, Sagay City Negros Occidental. May ara naman sa mga persons of interest diring kapulisan. Action Rex, ining duha ka mga persona nga nagalakat malang inigan lapit sa puluyan sa biktima. Pero karon padayon pagyapon ang investigasyon sang kapulisan kag ang ining nasambit iyang biktima. Action Rex, padayon nga ginabulong ini sa nasambit iyang hospital dira sa area sang Sagay. Ang iban nga balita Action Rex lunsay mga wanted nga persona sa Negros Occidental, way ginman sang dalagko gin nga mga insidente nga nagluntad kamalin kahapon tubtob sa city nga mga tinihon. Masako mga commanders naton sa meeting Action Rex, gihapon may connection sining COVID-19. Tingala ko daw ay bation si Colonel Romeo Baleros, siya man gihapon. siya lang. Di kayo na mangkot lang ko kung siya man gyapon, kayo daway ko kabati siya mo. Sako sila Action Rex sa mga meetings Action Rex mo. Sila binagid nga may kuan ini sila mo, may mandate sa subong sining panagtag balasang SAP. So gina-process nila ini although way pagin man sang final nga palayag subong ang Malacanang. Okay, pulis kagiban nga mga men in uniform ang managtag mo sang second trans.
Oo, pulis kag AFP. Oo. Kag electronic way na lang ang pagpanagtag Action Rex. Para hindi nagrumado nga ganing ginapasakaan kaso, no? Amo ang ginatutukan subong sang CIDJ kag iban pa. Karon na kasi maglambot na kay Colonel Romeo Baleros. Actually kapo na kay istoryahan ay kami kaning during that time masako-sako ang Action Rex no nagaayo man ang tawo sa pag patigayon sang kaangay siniki kapo nagakaon siya ganimo naghingagaw siya kay interview naton kapon regarding tani sa padayon nga mga way bala pagtakod sang face mask kag sang social distancing. So nalabot nato dito si Police Major Edison Garcia na lang kay medyo libre siya kahapon nga adlaw. Awan na balita gikan sa Nokpo Action Brian Modena report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuantang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod magagamit sa public school sa tion nga maubos na ang mga kwarto sa mga hotel, sa inns, kag pension house para sa mga returning OFWs. But kung saan naman may repatriation? Kagiban pa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, we have Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa mayara sang Plan B ang LGU sang syudad sa Bacolod in kaso nga maubos na no ang mga rooms sa mga pension house, hotels kag inns diri sa may syudad sa Bacolod para tiniran sa mga returning OFWs nga required nga magpaydalom sa 14-day mandatory quarantine. Action Rex ginpahayag ni City Councilor Renisito Novero ang chairman sang quarantine Action Team sa Bacolod City Action Rex no nga bangod na nga ang probinsya driman sa Bacolod City naga-scout sang mga hotel. Action Rex isa ini sa mga factor kun nga base bala sa ulihi maubusan no ang mga pasilidad nga tiniran sa mga returning OFWs rason nga ila sa karon ginapreparar ang 8 no ka mga public schools diri sa may syudad sa Bacolod nga wala magagin mention ni Councilor Novero nga amo ni siya ang Plan B o kon option in kaso nga maubos-ubos na ang mga rooms sa mga hotel, inns, kag pension house. Action Rex. So kay Novero ini ang ginkasugtan na sa emergency meeting nga ginpatawag kahapon ni Mayor Bing Leonardia no sa tion nga wala na gid sang may mahimo ang syudad rason nga nagapanawagan man si Councilor Novero sa paghangop sa mga OFW sa Action Rex. Sa ila sining mga pamilya no nga usaron ang mga public school bilang quarantine center. Pero as of broadcast time, suno siya, mayara pa sang available nga mga rooms. Action Rex. Ining Plan B, in kaso por kaso lang ini, kung wala na gid sang may makita no ang syudad nga pasilidad nga pwede nila tiniran. Action Rex para sa 14-day mandatory quarantine. Ginpahayag ni Councilor Novero nga ini nga plano bangod man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagpapuli sa 24,000 ka mga OFWs nationwide subong gitang mga simana. Action Rex gasro siya te everyday padayon ang sining nga paglibot sa syudad para gidamang ma-convince ang mga hotel owners, mga inn owners, mga negosyante nga kung may muti dapat mga available ang ila sini nga mga facility. Action Rex para sa mga OFWs. Karon sa hapon hambal ni Councilor Novero mayara pagid sang repatriation. Action Rex sa mga may maabot naman karon sa hapon. Mayara Action Rex duwa ini ka flight no takna last OFW mo nagyapon? OFW sa Action Rex Negrense kag Bacolod noon pero wala pa ni baluan kun pilang figures. Suno siya kahapon may 3 ka batch no ang nag-abot diri sa Bacolod City. Isa ang sakay sa Tugo kag 2 ang sweeper flights sa may Bacolod Silay International Airport. Pila gani kapon tanan Dale? Production Rex sa Sulusubra mga 300 to no. 300 ang Bacolod lang? 300 kay sang aga mga 99 pagkahapon mayara production Rex atong sweeper flight more or less mga 98 hindi ta exact ang figures no pero hundreds to no ka mga OFWs ang nagabot diri sa may syudad sa Bacolod ato ya sila pension house or hotel to sila gintiniran
since before ang ilang nga pag-abot may pasiya sang arrangement no nga nahimo ang syudad sa Bacolod para sila nga tiniran Action Rex. So may ginpang mention nga mga location si Councilor Novero pero hindi lang no not for broadcast Action Rex ang ining nga mga lugar. Pero pilang manugabot gani subong? Sa buong Action Rex 230, wala ni baluan ni Councilor Novero, even si Councilor Israel, kung pila ang para sa Bacolod, kag pila ang OFW nga taga Negros Occidental. Amo ni siya ang surprise Action Rex sa mga local officials kay wala gid ni baluan. Kahapon na muning 177? Mga Action Rex ang figures, no? Ang karon niya, why pa ni may baluan? Pagid na ibaluan Action Rex ang... Pero ano oras naman ba airplane May airplane Action Rex, dira sa may Silay Airport, maghugpa ang airplane, sleeper flight man, 2:30 sang hapon. Kagang ikaduha nga batch is 4:30 man sang hapon. Pero ining nagalabutan kahapon, subject ni sa 14-day quarantine gyapon Yes, Action Rex? Action Rex, same protocol ang Unlike sa probinsya nga mag-negatibo sa RT-PCR daw, kuwanan nila daw, hindi na nila kuno pagpatiniron? Sa Teon Action Rex ka mag-operate na ang laboratory sa may Teresita Halandoni Hospital. Kaya mo na kung temprano ang pagwa sa resulta 2 to 3 days, kung mag-negative na sila, pwede na yang hindi nila makomplete ang 14-day quarantine. Since dili sa may syudad sa Bacolod, wala pag-isang isang operational nga biolab Action Rex nga makakandak sa COVID-19 test, dapat i-observe na ang 14-day mandatory quarantine kay dito pag ginapadala sa Western Visayas Medical Center ang swab specimen sa mga returning OFWs. Kaya ang dira sa Doctors Hospital Action Rex ay hindi pa siya operational, gin turnover na siya pero wala pa sang guidelines suno man kay Dr. Gaystan between sang hospital kag sang Department of Health. So karon sa hapon 2:30 kag 4:30 PM ang scheduled flight no sang next batch sa mga returning OFWs nga Bacolod non kag Negrense pero wala pa information na aton sa mga local officials kung pila ang for Bacolod kag pila ang para sa Negros Occidental Action Rex. Possibly may mga delay pa din nga matabo Action Rex kay kahapon supposedly ang ikaduha nga batch sang sleeper flight to mga 9 PM tani mabot o galing medyo na delay mga around 11 na sila nakahalin dito sa Metro Manila kag mga 1 AM na ang agahon sang nag-abot diri sa may syudad sa Bacolod. Ging klaro Action Rex ni Councilor Israel Silanga ang chairman sang action team returning OFW diri sa Bacolod City nga ang Bacolod City isa ka OFW, isa ka room Action Rex ang ila sini nga gidatiran kay may mga complaint ng nga mga Negrense OFW nga sila isa ka room. Ano to yung sa Negros Oriental to nga dito sa isa ka hotel sa Goldenfield to? Sino nag-akomoda to sila? Wala kita dira sang update Action Rex kaya ang nagpalabot sa pundiri nga concern Negrense OFW siya pero duwa sila Action Rex sa karom kaya nga siya nga kahangawa what if ang isa asymptomatic kasi malatnan niya ang isama niya kaupod laban dapat para safe na tag-isa na lang ka kwarto da sa bahay niya sang Bacolod nun nga mga OFW isa ka kwarto isa ka OFW amo na siyang pag-clear ni Councilor Israel pero depende na sa probinsya kung paano nila i-handle no kung mapadayon bala since limited sa gihapon diri ang aton sinay mga nalipat lang ko kay natong kamustang taga Oriental to kay kagabi do sa sala man to sila do hindi man to sila magsulod sa isa ka hotel to sa Goldenfield bla daw marikta to sila sa Oriental daw taga Oriental nga nakasakay to sa aton sa Occidental gani Action Rex mo na siya usually ang may mga nagakatabo no during repatriation process nga may naga-impon nga hindi from Negros or Bacolod may araman flight Manila to Dumaguete yes may Action Rex like blasang natabo before diri sa may syudad sa Bacolod nga nagpositive sila Action Rex sa COVID-19 kag sa ulihin na tukiban nga hindi sila dali from Bacolod City na impon sila ang isa to taga Bago kag isa taga Valladolid amo na siya kisang may mga miscommunication may mga wrong information sa detalye sa mga ginaripatriate nga mga returning. Kag dapat ang concern nga mga OFWs da kung din kamo nga lugar dito na lang kamo hindi nang kamo sali ka kung bakulod kung probinsya na lang bala.
Correct. Ang importante dira right information ang mahatag nila sa Otoridad Action Rexa kay kisati nagasala-sala na bangod sa kasakoon, bangod sa excitement balang nang gintawag nga makapauli ng ibang sala na nga mga information ang mahatag nila sa otoridad. Pero nagpangabay ito sila sang bulig sa provincial government sang Negros Occidental na kung mahimuti madulong sila sa Kabangkalan nga border pero ambot lang kung ano subong ang pinakalitas nga update Action Rexa sa ila sini nga kahimtangan. Pero balik natin si Councilor Novero. By the way, ang maabot karon ti handa naman ang aton nga syudad? Action Rexa, handa na ang pension house hotel. Mayroon pa sang available, no? So, kay Councilor Ang nagalabutan niya kagabi, kay nasang kagahon kahapon, ginto pangbutang? Sa mga hotel Action Rexa, pension house, mayroon hotel dira sa area sang... Wait to sa eskwelahan? Wala Action Rex since meron pa pang available. Ang eskwelahan nga plan B, amo na lang gini ang last option sang syudad. Ang last na lang option pero so far subong may bastante pakita nga mga kwarto sa mga pero ang mga may mga sa pension house na may mga inns na. Yes, Action Rex. Mayroon na sang naka-deal or arrangement, no, ang LGU sa Bacolod sa mga tagiya sang pension house since ongoing man every day. So, Councilor Novero, ang pag-scout nila sang possibly location or... Ang bayad sini? Dili mahalin? Yaka-OWA, no? Yaka-OWA. Pero good. Kung ikaw isa ka returning resident, hindi kaya OFW, kag luyag mo yang sa Hotel Action Rex, ikaw na ang magabayad. Personal. Ang imong mga personal expenses. Hindi kaya OFW, kato sa Manila. So, wali ang pinakapapil diri sang syudad, manog patigayon lang, ginapatigayon kung di ipamutang ni, pero ti ang bayad, iya sang OWA kung OFWs ka, kung hindi ka, kung purely nga dre ka lang abi sa Pilipinas, imo niya personal. Correct, Action Rex. Amo na siya ang ginkasugtan kag baseman sa mga previous nga executive order nga ginpapanaog ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. Pero ang palayaga ni Bacolod City Councilor Renicito Novero. Wala akong tating aton scouting for hotel facilities. Oo. Apply pa nga may ara ay nagihapon available. Eh kung wala, then we go back to school quarantine centers. So as of press time, attorney, may ara pa available? May ara pa. Halo, isang langit, may ara pa. Oo. Ipay na lasang nila ito sa kung adlaw, but we are not sure yet kung sila pa ginang maabot. Diri, kabay pa nga hindi ginmantuman kadamo. Magsululupir natin ng health facilities, but we are readying our school. Meetingan na namon kahapon sa among emergency meeting, nagintawag ni Mayor Bing. Mga lang kami, hangpon kita sa pumuluyo sa mga OFWs, at ang ilang mga panimalay, malampot sila sa isa ka grupo sa mga returnees nga hindi na maakomodar sa hotel, kaya wala na hotel facilities. Kundi sa mga eskwelahan na lang. At least, ang aton mga eskwelahan, makapig natin nga safe, secure, yan din sa gihapon nga isara. Okay, so that's the plan B, attorney, in case may exhaust na ang tanan nga accommodation facilities. That's right. Inayapon, wala na tang hotel. Pero kung ang tamang hotel pa, ang facilities ng OWA, ara gihapon, available, then we house them in hotels. Kaya ang province, attorney, diri man no kapangita hotel sa... Okay. Proceed action na, Dale. Action Rex, nahabatihan, no? Si Bacolod City Councilor. Pero kung isip-isipon daw may manuguwa naman nga mga naka-in sa itong nakaligad nga si Mana siguro kung may mag-graduate, Action Rex, mo na may time nga may mga disinfection naman nga pati kayo. For example, ining patient number 13, blaning 41 years old. Sang May 13, ini siya nagbalik diri sa Bacolod mo. May 13, subong may 26, bali may 13 days. May duwa na lang kadlaw sila actually nga ginakuha ng mga batch ni sang May 13, blaning patient number 13 man, no? Action Rex, no? So, kung makagraduate na sila, kag mag-abot ng ilang sininga negative nga result, pwede na sila matamat, balik sila sininga mga panimalay Action Rex dito sa may syudad sa Bacolod. Pero kung COVID-19 positive ka Action Rex, ma-extend kagid. Ma-extend kagid na yan. Pro i-separate na siya. Separate Action
Action Rex sa tugtog nga magwa na ang bag-o mo naman nga swab result nga negative ka na sa COVID-19. Ang mga itong balik Councilor Nevero, wala pag ginaibaluan ko palang figures sa muna siyang ilang ginaangan-anganan. Bala ang gintipel sang syudad makaigo sa numero sa mga returning OFWs nga mag-aabot sumog nga hapon. Magluwas sa OFW mayra man sa mga locally stranded individuals nga mag-aabot man Action Rex sa subong nga adlaw. Ini sila igahaw sa eskwelahan. Ano niya sakyan nila ya? Airplane man Action Rex, aeroplano man ini. Gali. Alin man sa Manila ne? Alin man sa Manila Action Rex, pero non-OFW sila. Pero separate ni sila sa lalakyan? Separate Action Rex. Separate ini kay gin-organize niya, no? Sa LGU, sa Bacolod, kag ni Councilor Cindy Rojas, nga mong in charge sa mga locally. Pila ni sila kabilog ya? Diri sa may syudad sa Bacolod, more or less, mga more than 100 Action Rex. Kadamo man more than 100, no? Ti ang iban diri sa ila, sa hotel sila mapa-quarantine, kag sila ang magabayad sa ila sining expenses, no? Sa duration, bala sang Why the lodging house? Wala Action Rex kay ang lodging house daw ang muning pinakalas pagid nga option sa pinakalas nga option kun wala na gid. Kaya makmong bayad ka na sa hotel, makmong inadlaw da bayaran mo, pila nga daan bayaran mo siguro da? Dako Action Rex kay ang gin-estimate sa to sang syudad in kaso nga isa ka OFW magpa-quarantine sa hotel at 35,000 ang bayaran sa sulod sang 14 days nga quarantine period Action Rex. Amo na siyang estimate dala na pagkaon, ang ilang sini nga pagtiner, mga facilities sa lugar Action Rex. Ano siya ang estimate sa LGU sa Bacolod before Action Rex, no, antes ining mass repatriation nga ginapatigayon. Pero may na-encounter ng syudad ta nga nagpamalibad ining mga hotel owners ni, mga inns kag pension house, may mga nagbalibad na sila? So for Action Rex, wala pa man sang reklamo from mga negosyante nga hindi nila pagbatunon or akomodahon nila pero bayad sila. Correct Action Rex. Amo na siya ang agreement, depende na mo sa terms and conditions kag kasugtad sa LGU kag sang isa ka accommodation establishment Action Rex. Kung magpamalibad sila basi maglabot to kay Presidente Duterte. Importante mabayad lang Correct. Ang importante mabayad kag ang safety nga negosyo mo lang ila mo. Before kag after may disinfection nga patigunan para safe na safe ang tanan Action Rex. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang CL-Pito-Pito. Hindi magalipat ka maginom sang CL-Pito-Pito ang original nga herbal dietary supplement liquid mga kaaksyon. Ini siyang himo sa 100% natural, himo sa banabang palaya mangosteen, mangga, pandan, china, guava kag honey. Importante lang ang panumdum sa public nga ligawan ang ginabligya nga house to house nga peke nga CL-Pito-Pito nga nabutang sa mineral water o kon sa lapad. Para sigurado ang original nga CL-Pito-Pito ang nabutang sa 375 ml nga plastic bottle kag green ang taklob mga ka-action. Para sigurado ka garantisado magdiretso bakala sang CL-Pito-Pito sa mga butika. Laking CL-Pito-Pito laging panalo. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center Action dahil Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby na aksyon na din abuso. Balita sa Kapitolyo kag aksyon Eric Magbanwa. Balita naman sa BCPO. Pakarunan ta na dugay-dugay kay Dri kita na iho sa CL-Pito-Pito. Siguradong sigurado. Mangin mabako dangir ato sininga immune system. Importanteng immune system tadi gabato. CL-Pito-Pito ang katapat sinin, no? Kaya kung naka-CL-Pito-Pito kita, natilawan na ni kagda pamatudan nga maayo batok sa mga balatian nilabi na sa gidabatsyag ta katulad sang high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders kag madamo pa. Kagang manami diri malikawan taniho, likawan gid nato ng piki nga CL, no? Dira sa Bago kag iban pang mga lugar diri sa probinsya do galapta kunong CL nga fake dira. Hindi gid kita magbakal sang fake nga CL, no? Kay mabutang gid ta si talital na.
Inang fake lang nga CL na butang na sa mineral water plastic bottle kundi gani lapad bottles. Dra na pang sulod ang fake nga CL. Di kita magbakal sinahan. Ang importante magbakal sang CL pito-pito sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining lugar, no? Ang CL pito-pito, tandaan tagid kay kun ikaw naka CL pito-pito, laging panalo. Amo na mga kaksyo, no? CL pito-pito mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining lugar. Malakay Finance Corporation, base ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dala sa Victoria, sa Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Malakay Finance Corporation, ordinaryo kag komplikadong kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. O manlod tanay, manlod mga kaksyon, may lang pag-monitor kay paring Alan Navales kag Jusing Topas nga nag-monitor sa sining odto diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Ay puwerte. 3 meters away, got double mast si bro Jusing Topas. Sining ni paring Alan Navales. Ayos, dagang salamat paring Alan Navales and kay paring Ted Omar Poblacion, no? May lang pag-monitor dira sa din ka pre subong man. Paring Ted Omar Poblacion, din ka nga area subong pre. Oh. And may lang pag-monitor dira sa din siya sa kay Tatay Doming Sandot sa Barangay Manghanoy, La Castellana ni. Doming Sandot malang pag-monitor. Gahigda-higda siya subong gapamati. Umalin sa agas tagid maggabi. Tub-tub gid nga mag-off kita diri sa Action Radio. Salamat sige, no? Ang nagpanamyaw si Inday Hansel Rosa sa Metro Manila. Tamyaw lang to si Doming Sandot. Ayos, dagang salamat. And drabla sa kuano sa may syudad sang Talisay. Ginareklamo diho kay daw nagapabungol-bungol ang kunong management sang Talisay Water District. May yarang problema sa barangay Katablang inyo tubig wala tubod diraho sa Barangay Katabla, Talisay, no? Talisay Water District, atensyon! Ipa-check na kay action din, sa Barangay Katabla, Talisay, no? Problema ng mga pumuluyo sang tubig ninyo, do waigid nagatubod. Ay, tubig sa Katabla, Talisay, no? Sige, ipa-check na ng Talisay Water District kung anong natabo na da sa may Katabla, Talisay nga supply ninyo nga wala nagatubod ang tubig. What happened? Ay, perti, no? Kay Renan Aloro, Rico, may lang pag-monitor. Kada mo damo man isang ginpadala yun nga mensahe man. Ano ni damo load mo? Kay Renan Aloro, Rico. Kay Jigo Val Flores, may lang pag-monitor. Kag sa kay Juana Enday Goodwill, no? Ayos. Sa kay Rodnel Helbosa Sr. from Cadiz City, ga-monitor si Toto Rodnel Helbosa Sr. Kay John Hamula, may lang pag-monitor John. And si John Hamula, Sida Hotel ta sila ibutang. Kaya na sang OFWs. Grabe ba Sida Hotel gida? June Hamula. Ayos, thank you gida. Mayo gid nga rekomendasyon mo na mo. Joy Sumugat, may lang pag-monitor sa multinational Paranaque.
Pamilya sa Pontevedra sumugat ko no. Dahil nga pag-monitor alin sa kay Joy sumugat. Tintin Prenso Gon Brillantes. Dahil nga pag-monitor kay Dula Consing Doria sang Purok Marang Mandalagan. Kay Jonita Bornales, may lang nga pag-monitor Jonita man yung aton. Jonito Bornales, Iliterio Parcon Dayon, may lang nga pag-monitor kay Master Sergeant Monico Palacios, ari kami sa Payaga. Ayos, sige, dagang salamat sir, Iliterio Parcon Dayon. Kay Mike John Seba, may lang nga pag-monitor, Grasa Moises Padilla. Happy birthday lang kay Elvic John Chope. Salamat, Gid Mabuhay Action Radio. Ayos, dagang salamat, Mike John Seba. And sa kay Jo Marie Formentera, kay Toto Aldrin Diamanteho. Din si Toto Aldrin subong sa may Minglanilia sa Cebu. Ara kadira kadto karon Toto Aldrin nakasaming Lanilya layo man sa imo ba Toto Aldrin Diamante and Adelfa Paragiton Sigiwano may lang nga pag-monitor dira sa La Carlota kay Jason ni Relatos hay Idol Rex ga pamati kami greet ko lang pamilya Joso dira sa Felisa ni Saguro. Okay, sige, thank you gida. Joseph Pacifico, may lang nga pag-monitor dira sa Mayor's Office sa San Enrique. Si Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Bambi Gomez, kag kay Carla Selva. Alin sa kay Joseph Pacifico. Kay GR Mainit Rihon, may lang nga pag-monitor dira sa Mangga Bunga DSB. Ayos. And Keros Flaki, may lang nga pag-monitor kay Keros Flaki. Kay Mumu Moises, may lang nga pag-monitor man kay Lunila Tarosan, Toto Aldrin Limaco, kag kay Mrs. Yadra sa Ninas Rose sa shopping. May lang nga pag-monitor, no? Martin Aliling, may lang nga pag-monitor man. Richel Andico Mariano, from Hacienda Salamanca, La Carlota. Roslyn De La Viga, may yung tumangkot lang ko tani kung halindi sa Manila ang biyahe tapos pag-abot da sa Bacolod mag-quarantine man gyapon bis ka naka-quarantine days na diri sa Manila. Yes. Mag-quarantine ka gidi. Pag-abot mo diri Roslyn De La Viga. Ayos, Ariel Kabatak may lang pag-monitor dira sa Central La Carlota sa sulod sang Central La Carlota. Upod ko di si Henry Cano Flores Paricardo Unas from Ariel Kabatak. Ayos. And Dilisa Vingno may lang pag-monitor dira sa Purok-Sigay Magsungay Barangay Singkang Airport. Kasipong family. Ayos. Paring Ruel Lanawan Seroma. May lang pag-monitor dira sa Libertad Market. Wala di kahapit si Action Eric. Wala siguro kay way pa sa time paring Ruel Seroma. Joy Ann Ogdamen sa Ogdamen family sa Hacienda Kahilamunan. Kini sa Hacienda Kahilamunan Joy Ann Ogdamen. And kay Sir Ayan Kabatanya, Myros Langkoy may lang pag-monitor. Mama Janet may lang pag-monitor kay Rex kag kay Princess Regine good PM lang, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma Kagroma family, Roxanne Geron Mialin, may lang pag-monitora dala sa Sitio Odyong, Barangay Kamandag, La Castellana. And Inday Blasa, Eljo Padilla, kay Christine Joy Padilla. Toto Rogelio Catalbas Jr., aramano. Kay Marvin Pabon, good PM lang. April Banaag, may lang pag-monitor dala sa Barangay Takuling, Bacolod City. Thank you so much, April Banaag and Gian Resisio. Kay Jonilo Gonzaga, may lang pag-monitor Jonilo Gonzaga, no? Dira sa subong si Jonilo Gonzaga. May lang pag-monitor dira. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na standby ay manong balik kita sa diniginamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
pagkadapya na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Basang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras. May lang nga pag-monitor kay Inday Rose kag paring Ronnie Felizario, no? Dira sa Barangay Purisima,
Banwa sang Manapla. Nalang pag-monitor pare ko, paring Ronnie, kaginday Rose Filizario, no? Kantuan tanang balita ni aksyon din abuso sa Kapitolyo, mga repatriates hindi na magpaidalom pa sa 14 days quarantine kung gilayon nga makagwa o magwa ang resulta sang PCR test nga ginpatigayon sa ila. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Kapitolyo. Aksyon Eden! Action Rex, arin man sabat kay naman sa pamangkot sang pamangkot man diri sa aton kay Ina. Bangon nga hindi na pagpaidalom sa 14 days quarantine ang mga overseas Filipino workers kag returning migrants nga nagaabot sa probinsya. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, base man sa mando sang gobyerno nasyonal, ang mga nagapauli ang hindi na kinahanglan ipaidalom sa 14 days quarantine. Bangod nga suno sa government, gobyerno national Action Rex, sa ila ginhalinan, naka 14 days quarantine na dito sila. Pero suno kay Lacson, para sigurado lang ya, pag-abot diri sa probinsya, ginadala sila sa processing facility kag ginakuhaan sang swab sample. Ginapadala ini sa Western Visayas Medical Center sa probinsya sang Iloilo, kundiin matapos ang isa ka semana, most probably Action Rex sa 1 week ni kunong pagwa sang resulta, kag kung mag-negatibo sila, bisan wala pa naka 14 days quarantine, basta negative ang result, papaulio na sila Action Rex. Apang kung may ara sang magpositibo, syempre, ipabilin sa isolation facility. Naibaluan kahapon nga adlaw Action Rex Mayo 26, nag-abot ang 246 ka mga nagrense sa probinsya. Kagindala sa Provincial Healing Center sa Banuas ng Ibi Magalona, kag quarantine facility naman sa siyudad sang Cadiz. Sa breakdown may ara naman kuno karon, maabot ta? Correct, Action Rex, may ara karon pero wala sila kabalo kon pilagid kabilog. Kay di pares kahapon, may ara. Ang kagabito nag-alaboto din to ginpangdala? Ang iba Action Rex, may ara sa ibang Magalona, may ara man sa Condotel, may ara man sa Cadiz. Si kagapon nang nag-abot sa Tugo vessel, Action Rex, 129 ka mga seafarers, sa alas 6:30 via sweeper flight sang PAL, 91, kag ang mga past 11 Action Rex may 26 pagid nga nag-alabot. Pero tigin klaro ni Lacson, ang mga Action Rex ang problema sa gihapon, kay wala sa gihapon sang proper coordination gikan dito sa National IATF. That's why nga nagakakibot na lang sila nga may manug-abot. Hours before, amo pa lang pagpabalo, nga may ara na manog depart nga mga OFW, so kung returning migrants ang magapauli diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pamatinatanon si Governor Eugenio Jose Lacson. To arrive here in Negros Occidental, 129 seafarers arrived via MV St. Therese. This is the Malasakit voyage. 91 via PAL, first sweeper flight at 6:30 p.m. and 26 via the second sweeper flight, PAL, which arrived past 11 p.m. The arriving OFWs will not have to go through a 14-day quarantine since they have been tested in Manila. Upon arrival, they will be brought to our processing facility where they will again be tested for RT-PCR. Those who will be tested negative will immediately be sent home, and those who tested positive will be isolated. Isa man ni Action Rex sa ginapangabay ni Governor Lacson, nga ti ma-accredit kag matagaan sang license to operate ang laboratorio sa Teresita Halandoni Provincial Hospital dito sa Silay nga tuyo o muni magproseso sang swab test. Agod matapos ang 2-3 ka adlaw, magwa na ang resulta kung positibo o kung hindi ang isa ka persona nga ginapatigayonan sang test. Kag target ni Action Rex mo nga makaproseso sang 1,500 ka test sa kada adlaw. Si Sino kay Lacson, dako gini nga mabulig, especially subong tani damo ang repatriation. Pero handa na ang Sino kay Lacson Action Rex, handa na ang laboratorio. Kasunod nga mayara na sa mga kagamitan nga kinahanglanon apang
wala pa mabisitahan sang Department of Health agud matagaan sang lisensya. Dugang pa, hindi pagpanugutan ni Lacson nga ipaydalom sa home quarantine ang mga OFWs kag returning migrante. Rason nga sunod sa Action Rec, ginainggan yun niya kag ginmando niya actually sa tanan nga local government units nga magpreparar sa mga quarantine facility in kaso nga kinahanglanon ilabi na nga sa sulod sang 3 ka adlaw nagmando ya ang DILG nga papulion ang kapin 24,000 ka mga OFW sa tagsa ka probinsya. Di mas maayo sunod kay Lacson nga siguraduhon ang ilay kayang lawas agud malikawan nga maglaptop pa ang COVID-19 sa probinsya. Sa Action Rex naging update sa ato ni Governor Lacson, mayara na lang sang 283 ka mga available rooms ang probinsya para sa mga nagapauli nga OFWs. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Launa impontong at oras matapos ang balita ni Aksyon Eden kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Update kita na isining negosyante lang si Roland Tanho. Tina-interview taman kay Nang Utod pero ti sa part sa pulis negosyong isa sa mga ginalantaw nga ang gulo sa pagpatay sa kay Mr. Tan. Ibalaon tabing latest upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Sabi si P.O. Action, Eric? Alright, Action, Rex, kanto. Okay, Carmen. Ayo di purma. Dama, mugid mo. Awa mo ginang nakita mo sa video. Ayo, gid naka daw madagdag man ko sa ginapungkuan ko, di ba? Kung mga bibig sang tao na kasi pag mga tao. Ay, grabe. Lulingot na sa kwana. Sa tampuka. Ayo di purma. Magulang hindi kitampuka. Siguro magsako ka ni guro mong hindi rin nakani guro tuway. Magulang sa tampuka. Guro na Action Rex, no? Pero namin sige tanong ko sa lunang lang siya, no? Oo. Ayo di purma. Sa lunang lang tawo, no? Sa lunang. Bubo ko, nakakuhan ko sang lunang. Nakatulong sa lunang. Na murag-muragan mo pagka... Kasang ara sa lunang, ha? Naliparahan mo, hindi ko rin lunang, naliparahan mo. Ang ara sa lunang, nung nga nagalubong. Ay, pwerte. Pagka muna ka mga estilo na, yawan ka na guro kakuan. Kakali. Kasi mabalik agad na sa kali na, no? Ito mga muna nga mga tipo to, kadalong na mo. Dalong dulot. Ay, pwerte na. Ay, grabing init. Sa duwa ka, from May 11 to 24, ang Negros Occidental, waya madala sa mga probinsya nga wala sang bago nga COVID-19 case, no? Sa sulod sang duwak simana. The good development in Action Rex. Oo. Mayo na, no? Oo. Wala madala. Wala madala sa? Sa listahan. Ang Negros Occidental. Ay, ang Negros to, nabugan ng kaso. Wala madala diyo. Makmong Negros Oriental, dala pa ya. Provinces ni nga wala sang new COVID-19 cases sa duwak simana from May 11 to May 24. Negros Oriental, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Abra, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Zambales, Marindoque, Palawan, Catanduanes, Aklan, Capiz, Guimaras, Northern Samar, Bukidnon, Camiguin, Misamis Occidental, Compostela Valley, Davao Occidental, Davao Oriental, Sultan Kudarat, Agusan del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao, kag Sulu. Amo lang na sila, mga probinsya nga way isang COVID-19 cases sa duwak simana. Ate siguro, Action Rex, no? Kasi ini nga simana, may ara pa, di ba? Oo, may ara pa eh. May isa pa eh, no? Oo, ang Bacolod may isa pa. Tapos ang Negros Occidental. May isa. Ate may rason Action Rex,
Pero hindi na dapat Gani man kag hindi man to halin sa aton ara man sila sa quarantine facility ya. Hindi ba na-gauge nga kung wala ka doon kasabana, libre ka na. Gani Yan man. ang observation mo ng Japon. Okay. Para sa tampuka, bang naglusot na ba sa luna. Ayo di purma. Kailan ang observation na. Yan ang observation, ginagsa. Okay daw maalawa ko sa ginapungkuan ko. Wala pa ng isang padala sa amigo ko, no? Buwas na lang isa. Buwas lang isa. Oo, kay inig-istoryato sa bugya. Ang amigo mo nagpadala mo ning... Ang istoryato sa bugya ko ni Sipods. Buwas sa mga utanon lang. No? Utanon lang buwas sa mga istoryahan. Halin sa mga Sipods, sa utanon naman ito buwas mga rekta, no? Correct. Apa ito nato na lang kay... Kasi manumos. May lang ang pag-saulog sa Kadlawan da sa kay Burnok Tamba, manghod ni Inday Janice Tamba, no? Dira sa barangay Villamonte, buta nung purok na nila sa Villamonte, sa kay Efren Burnok Tamba. Happy birthday. Oh. Kasi nung kay Josephina, no? Kay Janice, halin kay Inday Janice ni kag kay Mama kag Papaya, sa kay Shirley kag Efren Senior Tamba. Uto dyan ako si Burnok. Burnok man? Utod gani ni Janice si Efren bla. Burnok Tamba. Ang birthday celebrant? Ha? Birthday celebrant? Oh, birthday celebrant. Day Janice. Oh. Mahal to be. Ayo di purma. Naglain pa. Kaya may birthday mo. Akon sa bagay. Oo, ito yung birthday ko nila mo handa. Ay ba tuloy ka keyboard? Ay ba nagdulog sa lakyan niyo? Gani, no? Kamanok-tok sa patayin siya. Tok-tok-tok. Choy! Ara si Torex, Cristo Erex. Sige ta, ano na, may pamahal. Kay Ging Alib dira sa Country Home so may lang pag-monitor Ging Alib. Oh, yes. May lang pag-monitor sa Country Homes. Dili sa Barangay Alihis kun Barangay Stefania nga Country Homes. Country Homes? Oh, duwa mo. Hindi sa Silin Homes? Sa Country Homes. Country Homes. Oh, Country Homes Alihis or Country Homes Stefania. Stefania. Oh, duwa mo lang ning kwan mo. Kay sino na? Si Ging Alib. Si Ging Alib. Si Ging Alib, ito puka man. Aray. Ayo di purma. Baka mo sila yung Alib, guro itong puka ay. Si Post sa baybay, Ging Alib, ha? Kasi matingala. Si Parinuno, to damo guro tampuka to ni Parinuno ay. Sa kawayan, at ikaw kawayan ang daan, grabe ng lumot mo. Oh, kagang lunang. Ang kasagi din. Kagang limango guro tambok na tos buno. Parinuno. Makita. Ayo di purma. Pero kung mga Parinuno, kung lagi naman ito, tapuka. Tapuka lang sa lunang. Namatulapit na kay sa Buruso ginaya. Sige na ano na ni status to kay na nabatean tang palayag sang utod to. Agani matay tayo naton kay na si Police Major si Ber. Ang station number 4. Nagkatutugulit sila sa ngaga. Pag oba na si Ber nagpungko mo. Siguro si Ber ko panginati sa tiragan sang kaso Kaga investigasyon kay during the time sa matabo pagpatay kay Rolantan si Police Major nanti umuka man ng chief of police mo. Motos to kamba sa pamilya nga nagpadulong to kay na ang investigador sang station number 4 pero ginamat-amat nila action rex istorya ang pamilya kaya subong ang pamilya di pagin man kabaton sang natabo sa kay Roland nga tido kagulpi lang na namin ni si Charles Severni kay siyang sa station 4 matutukan niya gid ni at itutukan na pero to depende na sa availability sa mga sa mga ebidensya nga makuha lang sa Rex kaya man sa mo na nga sa isang kaso sa tuod lang mismo nga ni si Umukaw to sa previous na interview nag-ako nga medyo budo-budaya man sila mong sa siling kaso kasi yung nabes number 1 wala sang testigo nga rekta maka-identify to sang isa sa tatlo to nga nagtiro sa kay Rolantan ikadua medyo dulo di malas kung ang pamilya pa mabalong kasi ang CCTV nga sila nga gibaligyan daw dito yan kagang sarakyan nga gin sakyan sa sining biktima daw dito sa kilid wala mahagip sa sining CCTV plus man security card action rex nila ang baligyan ni Mr. Rolantan so mo ni mga kabudlaya pero nevertheless si Heber
naga-familiarize pa karon sa kaso ni Roland Tan si diri nga tipag ko pamanta siya. Tios toto nga ang investigador kina sang aga na padulong dito sa pamilya Tan agod nga mapangusisa ka magkuha sa dugang nga mga information nga base pa malang makahatag dugang effort sang ila sining investigasyon nga ginahimo Axorex pero according sa kahiberya hindi na siya naging magpalawon Sino ganing sa sumag nga chief of police? Si Police Lieutenant Junito Pastrana. Oo, base kon dugay-dugay kay may aligatong gintiro ho. Sa area niya. Sa Fiesta Homes kuno ato bang to? Fiesta Homes sa Fiesta Homes daw dra na sa may kuan pagwa ka na bla sumag. Oo, ito may harad lang do may guardhouse na damo pagkanto sa Punta Taytay kuno nga area ho. Julika. Oo, basta ito available man si Police Lieutenant do Junito lapit-lapit lang da sa iya nga area da. Oo, basta makakapat na karon ni sa Action Rex. Tama na pero si Major Rivera din magpalawon sa mga ginatawag anggulo pero ang isa na din sila tutukan nila ang anggulo nga negosyo ni Mr. Roland Tan ang ginalantaw nila nga base pala may angon sa sining pagpatay niya pero nevertheless way pa maging sila isang mabakog ebidensya ginuyata nga magtudlo nga really negosyo gitman ang ginalinan sa pagpatay sa kay Roland Tan. Yari si Police Major Chasiber sa interview sa Action Radio. Undoon subong ngaton nga follow-up or in fact nag-coordinate subong ngaton nga investigator sa pamilya sang biktima. So we hope na mapadayon natin nga pagkandak sa investigation nga makakuha naman kita sa mga informasyon na bago. So ang ating investigador sa buong nagkatutok man sa mga kaso. So far, negative pagin kita sa investigation sa mga suspect. Ang establishment sa motive, ang negosyo, kaginalantaw natin ng ibang pang mga posibleng mga motibo. Ang pamilya, sir, kamusta ang coordination nila sa inyo so far? So far, nag-akusturyan naman natin na investigating officers and then ang pamilya sang biktima. May posibilidad yan, sir, nga masurbarta ni ang kaso ko sa diri nga medyo may kabudlayan ang inyo sila nga pag-investigar? So, ato nga tinguaan man. As long makakuha kita sa mga evidence nga makatudlok sa positive identification sa mga suspetsado, posibleng mga kaso nga masulban natin. So, ang ato din mensahe na hindi lang sa pamilya, sa tanan, may maka-identify man, kung naara man sila pa magamit kita nga witness to coordinated us para masulban yung kaso. Actually, si Police Major Chasiber ang hepe sa station number 4 nga tinatinguha karon nga bisan paano mamat-amat nila ni establish ang identity sang tatlo ka persona nga nagahimo sa krimen plus ang pag-establish ang matutuod na madalom nga motibo sini pagpatay sa negosyante nga si Mr. Roland Tan nga tag-iya sang ako sang Crown Agri Trading Corporation nga napahanta dira sa Maynara Street sa Copinisang Barangay Villamonte. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Momano nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Salamat kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 12 ng aton oras ay pwerte. Daligi lang kay gina-check ta on the way pa to ang kapulisan ta sa area, no? Hibaloon tala na karon dugang parte sa sining shooting incident nga nagluntad dira sa area sang barangay Sumagne kay way siya sang Punta Taytay pero Sumag pa area mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 13 aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, balikan talang dugay-dugay ang dugang pang mga balita diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Flash report gikan sa reaksyon na John Diaz angot sa sining shooting incident nga nagluntad dira sa area sang Sumag, no? Dragid sa way pa Punta Taytay, ang inisyal nga report nakasakay sa van ang mga suspect nga naglutang kag anong kaimtangan sang biktima nga ginetero sa sining mga inoras. We have action na John Diaz sa Patrol Action John. Ni Police Lieutenant Junito Pastrana Exosibo sa Action Radyo Bacolod. Ang isa ka shooting incident nga nagluntad bag-o ginamang pilaplang ka minutos ang nakarigad. Area sang Dalan Araneta nga sakop sang Barangay Sumag, Radyo sang Bacolod. Lugar kung sa riin aksyon rekamuning bangga mismo pasulod. May Fiesta Home Subdivision sa tabok sa ni amuning bangga naman padiretso ka dito sa ginitawag Baybay area sang Barangay Punta Taytay. Ang mga suspetsado Action Rex ginaligar una riding in tandem pang sa punta pila ka metros ang kalayoon gikan sa crime scene. Ay nagaulat nga isa naman ka van o kontribado nga salakyan ginaligar digto nagsakay ang mga suspetsado tang dumi nagbulos man kuno sa motorsiklo drive Action Rex diretso tulong naman na sidlangan nga Pero bahay. ano-anong initial nga report sang pulis? Sinong biktima sinada aksyon na dyan? Ang victim gina-confirm pa pero ari ang nyangon sa kilid sang dalan. Nga matanion kag according kay Sir Pastrana, wala na nila nangagaw dala pa sa Ospital Action Rex, no? Pero gina-confirm pa naton kung ano ni nga status niya ang iya background. Even si Police Lieutenant Junito Pastrana nagaupod subong sa hot pursuit operation, nakapatigayo na sang dragnet, nagna-flash naman sa tanan nga mga police station. Surat sang Bacolod kung saan nagapatigayo na sang checkpoint sa nagkarain-lain nga mga areas. Check na to na Bacolod City Mobile Force Company karon ang nagapanguna ng hot pursuit operation nga ginapatigayon diri sa isa ka lugar sa surat sang Bacolod. Sa riin ginaligar dito. Pero anong initial nga na report sang pulista bantay na dira sang or taga-dira ang biktima or nagalakat or nagasakay aksyon dyan? Initially, Action Rex nagabantay sa kilid sang dalan. Ining biktima palapitan sining riding in tandem. Initial man nato. Pero sa way na ni sa papunta Taytay ka, no? Rex? Way na ni sang papunta Taytay ka?
At ara lang sa kilid sang highway, sang Araneta. Kilid gid siya sang highway, dra sa sangan gid sang papunta Taytay kag highway dra. Yes, initially, amo na ang location gid mismo, no? Highway lang siya, lapit lang action direct sa may border, bla sa Bacolod Sumag. Sa Bacolod bago border, sa may area. Unahan lang na daw pila lang ka lapit-lapit lang gani na da kung isip-isipon mong border dra mo daw may 500 meters bla kung why ka na po 500? no? Mga 150 meters lang. O isa lang ka sprint action Rex. Tapos mo na from border going dito mismo sa may lugar ko sa Lutang. Ning isa naman ka persona siningapon. As of this time, nabutangan naman sa police lane ang area mismo. According kay Sir Pastana, di na-check pa nila, dahil wala pa nila natandog ang area. Nilabaluan ang alan sining persona mismo ang ginlutang. Ginamang hapon, pero lalaki siya. Ara naman ko na skilit sang dala, nagatulutambay, nagahulat. Per information, halin naman sa aton nga mga kapulisan. What riding in tandem ang suspect. May van nga nagahulat sa punta, ginaligar, digto sila nakasakay. Then, nagpalagyo ang mga suspetsado makaksyon talaga subong sa aton nga mga kapulisan. For further development update, ngalan sang biktima, ilagal mga suspetsado kung pinagid man kabilog ka mga recovery sa lugar gid mismo, sang krimen na mabatihan sa aton nga mga kaaksyon dali sa gihapon. Sa DYEZ Action Radyo Bacolod. As report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Mga detalye mabatian sa dili ginamang madugay sa pagpanumbalik sa aton sining patrol on the way na kag malapit na sa area dra sa barangay Sumag no nga kung sa rin isa ka persona way na madala actually sa ospital ang ginlutang sang riding in suspect pero sa unhan daw nagsaylo kuno sa isa ka van ining mga suspect nga nagasakay sa motorsiklo. Amo ring hibalaon ta dugay-dugay kag bantay lang mga kaaksyon kaya tagan ta talupangod sa pagpanumbalik sa aton sining patrol. Alang-alang na ta sa tiyempo, formal na nga magatakop ang inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Dari sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat sigid sa inyo sining pagigupod standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!